Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari natin yung mga top stories of the day. Today's March 12, 2026, Huwebes nga adlaw. Face-to-face nga klase sa St. John's Institute sa Bacolod City. Temporaryo ginsuspend bangod sang mass shooting threat. Bilis ang kuryente, posible magsaka sa 2 ka pesos kada kilowatt-hour sa masunod nga bulan kung magsige pa saka ang bilis sa produkto petrolyo. Isa ka senior citizen patay, isa pilason sa babungguan sang cancer. Leader sang Ramos Drug Group nadakpan sa Hinigaran. Kag sa Good Vibes, 30th Sinigayan Festival sa Sagay City, magasugod na sa Lunes nga adlaw. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, 12 ka mga motorista ang nadakpan bangod sa nangyari nga mga traffic violation sa ginpatigayon nga checkpoint sa Southern Negros. Sa ginpatigayon, kaina nga random roadside inspection sa Land Transportation Office, Himamaylan District Office sa sur nga bahin sa Negros Occidental, 12 ka mga motorista ang nadakpan bangod sang nanari-sari nga mga traffic violations. Lakip na sa mga violations sa muang hindi valid nga driver's license, hindi pagsuksok sang seatbelt, hindi rehistrado nga salakyan, reckless driving, kapaslawan sa pagdala sang ORCR kag hindi pagsuksok sang helmet. Sa mga operation, 2 ka mga motor ang gin-impound. Samtang gin-service ang LTO Negros Island Region, ang show cause order sa operator sa modernized jeepney nga wala na giveaway kag nagbalabag sa alagyan sa isa ka ambulansya sa Bacolod City. Makita sa viral video nga may pasyente sa sulod sang ambulansya. Natala na nga magpapanaog sang separado nga show cause order ang LTO sa driver sa modernized jeepney para matapos makumpirmar ang iya sini nga identity. Sa number 9, nagpirma ang Negros Occidental, Bacolod City kag 31 ka mga LGU sang Sisterhood Agreement sa San Juan City. Ginpatigayon ang pirmahan sa kasugtanan sa Provincial Capital Social Hall subong adlaw. Nagtambong sa seremonya mga alkalde kag vice-alkalde sa probinsya. Sunod sa kay San Juan City Mayor Francis Zamora, tinutuyo sang nasambit nga agreement nga mag-share sa best practices sa tagsa ka mga banwa kag syudad. Dugang pa ni Zamora, makahatag man inisang kahigayunan sa tagsa ka mga LGU nga matibong ang tourism opportunities. Pinagi sini, mapakilala kag mapasundayag ang mga produkto sa probinsya sa mga pumuluyo sang San Juan. Sa bahin sa Negros Occidental, isa sa ginalantaw nila para diri amo ang produkto sang TLDC. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, dako man ini nga bulig para sa mga small and medium enterprises. Si Zamora sa karon ang National President sang League of Cities of the Philippines o kung LCP. Ayoko itong maging seremonya lamang, di ba? Dapat maging sustainable siya. At in fact, kanina nga, pinakilala na Gogoligogong sa kanyang department head that handles yung mga products ng province ninyo. So we're already talking how to start the promotion of your products in Venus Shopping Center. So what came to mind is our TLDC, and we will push for that. So there's an immediate advantage, no? We just have to work on it. And I do hope that with the volume that goes to that market, our products can be noticed. Sa number 8, hindi magpaidalom sa 4-day work week ang Commission on Elections bangod sang ilang nga timeline para sa barangay kag SK elections. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, padayon tubtub sa Sabado ang mga voters registration. Hindi na nila mabago pa ang naset nga schedule bangod nakaplastar na ang tanan para sa BSKE election sa November 2. Pero sa gihapon, nagapatuman sila sang energy saving measures kaangay na lamang sa pagsunod sa abiso angot sa paggamit sang air conditioning units kag mga appliances. Ginaklaro ni Ananoria, magamay man lang gid ang konsumo nila sa kuryente, labi na nga kalabanan sa ilang mga staff ang yara sa field. Sa piyak ka bahin,
Nagapaabot sila nga malabawan pa ang kadamuon sa mga registered voters, subong kuni paanggid sa nadugang nga registered voters sa nagligad nga voters registration. May mga timelines kanya ginalagas for the preparation of the barangay elections sa November 2. So nakaset na nga daan ang ERB, mga ERB, mga preparations ang sa mga POPs, no? So continue kami sa registration sa mga schools, sa mga barangays. Sa number 7, leader sang Ramos Drug Group arestado sa Banwasang Hinigaran. Nadakpan sang kapulisan ang ginaligar leader sang Ramos Drug Group sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Coronia Street, Barangay 4, Banwasang Hinigaran. Ginkilala ang subject na si alias Toy Toy, 34 anyos, kag residente sang Amuman nga barangay. Siya ang ginakabig nga top 1 sa target list ng Philippine National Police kag Philippine Drug Enforcement Agency. Nakuha sa kay alias Toy Toy ang 13 ka mga pakete sa ginasuspetsuhan Shabu nga nagabalor siyang 367,200 pesos. Sunod sa report sa pulis, madugay na nila nga ginamonitor ang suspect nga amo ang nagasupply sa ang illegal nga droga sa pila ka mga barangay sa Hinigaran kag mga kaiping nga mga lugar. Sa number 6, isa ka senior citizen ang patay isa pilason matapos mabungguan sang cancer sa Bacolod City. Patay ang senior citizen nga babae samtang pilason ng yaupod matapos mabungguan sang cancer sa corner sang Araneta Avenue kag Alihis Murcia Road sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City pasado alas 4 sang hapon sang kahapon. Gindala sang ambulansya sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital si alias Teresita, 76 anyos, kag residente sa Barangay Sumag sa Bacolod Apang, napatay siya. Ang iyang upod nga si alias Gretel, 67 anyos, ka taga Barangay Takuling, ang nakaangkon sa mga pilas kag gindala naman sa Bacolod Adventist Medical Center. Samtang ang driver sa truck naging kilala kay alias Faustino, 66 anyos, residente naman sa Barangay Alhis sa Bacolod ang gindalaman sa ospital, apang karon detained sa custodial facilities sa Police Station 8. Nagawa sa investigasyon nga nagatindog ang duha ka mga tigulang sa higad sang dalan sang silangin arangka sang truck samtang nagapaliko halin sa sur sang Araneta Street paliko sa Alihis. Ang counter truck ang nagdiretso kag nagbunggo pagid sa mga poste. Sa number 5, tax collection sa Bacolod City ay nagsaka sang 5.3% bangod sa Business One-Stop Shop. Kapin sa 5.3% ang ginsaka sang tax collection sa Bacolod City Treasurer's Office bangod sa Business One-Stop Shop o KUNBOS. Ginsilig ni Mayor Greg Gasataya nga sumugod sang Enero tubtob Pebrero 28 nga nagsugod ang boss, may nakita na ang syudad nga saka sa koleksyon bisan pa nga may 10% discount nga ila ginhatag. Sandig sa records ng City Treasurer's Office, mayara sang 21,189 ka mga negosyo ang nagproseso sang ila business permit paagi sa boss. 1,628 mga bag-o nga negosyo sa Bacolod. Bukas sa gihapon ang mga talatapan sa gobyerno sa ruyag mag-renew sang ila business permit tubtob Marso 31 pero wala na inisang 10% nga discount. Una nga ginsiling sang alkalde nga ang hindi maka-renew sang ila permits antes matapos ang bulan, mayara na sang penalidad. Sa number 4, luyag karon may baluan ni Governor Eugenio C. Lacson kung pilagid ang mabaton sa mga public utility drivers nga bulig pinansyal gikan sa national government kag kung pila man ang ihatag nga bulig sang tagsa ka mga LGU. Ini para makadesisyon man sila kung pila mahatag nga bulig sang probinsya sa mga apektado nga driver. Amuman ang pahayag ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga presidente sa Negros Association of Chief Executives. Sunod sa kay Escalante, magasapol man sa iya si LTFRB Regional Director Attorney Jerry Liena angot sa counterparting nga ginaduso para sa subsidy sa mga apektado.
Kahapon, ginannounce na ang 5,000 pesos nga bulig para sa mga PUV drivers nga pagasuguran ang payout sa madason nga semana sa Metro Manila kag magasunod naman sa mga rehiyon. Nagalawom si Governor Lacson nga hindi na maglala pagid ang konflikto sa Middle East nga mo kabangdanan sa pagtibuok sang presyo sang langis karon. Patag niya, ginapasiguro subong sa probinsya nga may nagakaigo nga pondo para sa ginatubang nga sitwasyon. Sa Miyerkules lamang, nagpanagtag sang 56.4 million pesos nga assistance sa mga barangay ang probinsya. Ginannounce ni Governor nga karon ipaiway anay nila o kung i-put on hold ang kasubong nga programa. Duyag mapasiguro ni Lacson nga may nagakaigo nga pondo nga maghiho ang probinsya antes ini magpadayon. LTFRB Regional Director. Oo. Mabisit siya kami sa akon. Within the week, if not this week, siya ako siguro early next week. Then we will see what we can do. Isa na siya sa options na nagtao. Tapos hindi ko makita na kung anong available from the national government, then we will see kung ano naman yun. So we still have to sit down and discuss as to sharing. We'll try to, of course, the provincial government will try to extend as much help as we can. In fact, yesterday, we distributed our yearly financial assistance to the barangays. And I already announced that after yesterday's distribution, we will put on hold this program because of what's happening in the Middle East. So, in short, we have to make sure that we have enough funds to run the government, the provincial government, before we can continue this financial. Sa number 3, Bacolod City Government Center nakakinot sang 200,000 pesos kada bulan sa balayran sa kuryente bangod sa pag-shift sa solar power. May kapin sa 200,000 pesos kada bulan ang nakinot sa Bacolod City Government Center sa kuryente bangod sa 400 kilowatts nga solar panels nga ginagamit sini. Ginsilig ni Mayor Greg Gasataya nga kanugon sang power nga nagaka-generate sang solar panels kun weekend nga rin nagpakig-angot na sila sa Negros Electric and Power Corporation agud ma-connect ini sa grid. Kun matigayo na, iiban na lang sang NEPC sa balayran sa syudad kada bulan ang power nga magasulod sa ilang grid. Kapin sa 1 million pesos ang ginabayaran sa syudad sa kuryente sang BCGC sa kada bulan sa karon. 20 million pesos ang ginapain sang syudad sa pagtakod o kunang 20 million pesos ang ginpain sang syudad sa pagtakod sang 400 kilowatts nga solar panels sa BCGC. Samtang natalana na sa masunod nga bulan mag-abot ang napulo ka mga electric vehicle nga ginbakal sa syudad agud himuon nga patrol cars sang Bacolod City Police Office. Pag-challenge buong kiti, ma-utilize tani siya Monday to Friday. Pag Saturday, Sunday, wala man sang opisina. So kanugon pala sang ma-generate nga power nga hindi mabalik sa grid. No? Kaya tungod, waiting pa for the approval sang NEPC. No? So that's why bulig naman ang kami diri na makapungko with the NEPC para ma-finalize na lang ang ining concern no, sa nag-supply sa solar panel diri sa syudad. Sa number 2, ginapaabot ang dako nga saka sa balayran sa kuryente. Ini kasunod man sa pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo dala sang gamo sa Middle East. Ma-report sa Richard Caballero. 2 ka pesos kada kilowatt hour ang posible nga isaka sang sukot sang kuryente sang Negros Electric and Power Corporation sa mga konsumidor. Kung mahal sa giyapon ang bilis sang produkto petrolyo kag kung magapadayon pagid ang ginamo sa Middle East. Ginsiling ni Engineer Christian John Villena, Corporate Energy Sourcing and Regulatory Affairs Manager ng NAPSI, maga-epekto ang posible nga pagsaka sa sukot sa masunod nga bulan. Ginako niya man nga bangod sa pagsaka sang presyo sang gatong, 45 to 65% sa mga basic commodities ang ginapaabot nga magsaka sa masunod nga sinimana. Sa sini nga Marso, 30 to 35 sentimos ang saka sa kada kilowatt hour sang kuryente. The worst that we have on the data, 2 pesos tends to increase by 8
if with the disclosure, if these prices increases is already constantly for the next few months. Ginklaro naman sang bag-o nga Vice Presidente kag Chief Operating Officer sang NAPSI nga si Engineer Jomel Saporteza nga ang pagsaka sang rate sang kuryente ang bangod man sa pagsaka sang generation cost. Nagpasalig man ang kompanya nga ilahimuon ang tanan agud masiguro nga hindi matam-an ang mga konsumidor sa posible nga pagsaka sang kuryente. Truly expect movements in the prices of the generation, no? But as far as Negros Power is concerned, for us, what we're doing is that we are ensuring that at any moment in time, we are sourcing from the generators at the least cost possible, no? Kasi alam din natin lahat, merong merkado ng kuryente. There's a market for electricity. So yung market of electricity, babago yung price nun. Pero we see to it that we source from the market at a time na mababa siya para yun yung mapasa natin sa mga consumers. Ginasugda naman sang NAPSI ang pagpatukod sang duha ka duga nga substations sa Bacolod City. Ini ang Capital Substation sa San Juan Street nga ginapaabot matapos sini nga tuig, kag ang Megaworld Substation sa Dalan Lopez Haina naman sa masunod nga tuig. Suno kay sa Porteza, nagataas na ang demand sang kuryente sa Bacolod bangod sa nagadamo nga mga dalagko nga business establishments. Rason nga kinahanglan na sang duga nga substations. I think if I will go on a economic standpoint, no, for Bacolod City, these developments will actually contribute a lot in terms of the economy of Bacolod City, no? In terms of course, work generated, in terms of the infrastructure available in the city, in terms of the amenities that the city can offer. Ang pagpatukod sa amo nga mga substations ang kabahin sang rehabilitation sang 69 kV nga linya. 130 million pesos nga pondo ang gastuhon sang NEPSI para sa amo nga rehabilitation. Richard Caballero para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, temporaryo nga ginsuspend ang face-to-face classes sa St. John's Institute sa Bacolod City bangod sang mass shooting threat nga nabaton sang eskwelahan. PNP nagausisa kung bala ang ini nga pagpamahog may kahilabtanan sa pagsaka sang bili sang produkto petrolyo. Yaring report. Pasado alas 7 sang aga subong nga Huwebes, ang masako nga dalan sang Ilado sa gawa sang St. John's Institute kunwaming malaka-laka lang ang nagalabay nga mga salakyan. Sa gawa sang eskwelahan, may mobile patrols ang PNP, may mga pulis sa gawa sang gate. Dugay-dugay, pati ang SWAT sang Bacolod nagsulod na sa eskwelahan. Masako ang libutay sa mga pulis sa sulod. Sunod sa Heplas ng Police Station 2 nga si Police Major Eugene Tolentino, ginpasa-pasahan ng screenshots ng text message halin sa isa ka persona nga nagasiling nga may mass shooting nga matabo sa eskwelahan. Ginabuyayaw niya ang management sang SJI. Ang ginatudlo niya nga rason, ga-overwork siya bangod sa pagbalik sang face-to-face classes. Ginausisa nila kung bala may kaangtanan sa pagsaka sang bili sa produkto petrolyo ang pagpamahog para wala sang face-to-face nga klase kag hindi na magkadto sa eskwelahan ang mga estudyante. So, hindi lang pala gusto may klase, maybe siguro it's because nga tungod man sa isa ka rason na tanaw ta ang pagmahal sang gasolina basi wala na pa sang pang pero kung makanaw naton basi possibility na iti subungan ni makita nato no wala nagawa traffic wala na may nagabiyahe. Bangod sa mga pagpamahog, nag-shift ang eskwelahan sa online classes subong nga adlaw. Kag para sa PNP, mas maayo na lang ini kayang ini nga mga bagay wala dapat ginabali wala. Ini man ang rason kung nga may mga pulis kag deploy sa sulod kag sagwa sang eskwelahan. Sunod pa kay Tolentino, may mga persona sila nga ginausisa angot dire. For as of now no may arrangement pa kami sa school na subong isa under investigation pa kinatanaw ta pa kung ano gitya ang reason behind. So may mga tao kita nga dapat pag interviewon. So but as of now hindi pa natin ma-reveal no kay inasuspetsahan pa lang. Matapos maglibot sa eskwelahan, ginsiling ni Tolentino nga safe na ini.
Sa announcement sa ila Facebook page, nag-anunsyo ang SJI nga may on-site classes na buwas nga adlaw. Kag sa Good Vibes, 30th Sinigayan Festival sa Sagay City sa Lunes na nga adlaw. Yaring report. Sa sulod sang 3 ka dekada, nasaksihan ang kultura, ang pag-isa sang komunidad, kag ang katahom sang dunang banggad. Ini sa Sinigayan Festival sang Sagay City. Para sa ika-30 ka tuig sa Sinigayan Festival, balikan ang mga inagyan sang kapistahan nga padayon nagatinad kag ginapabaskog sang tradisyon, pagtuo kag pag-isa. Sa siniga tuig, we learn, we live, we love ang tema sa selebrasyon nga nagapahanumdum sa mga sagaynon sa mga rason sa mga natun-an sa nagliligad. Ang kanatun-an sa karon kag ang pagpalangga sa komunidad samtang nagalakat padulong sa pag-uswag. Shoutout anay sa ating live viewers subong nga hapon si Ma'am Jubea Yap Janala. Salamat sa bago nga mga balita sa adlaw-adlaw Choy Roming kag DJ Casnagos. God bless you always. Si Franklin Panagiton mayong hapon. Romeo Sobaldo always watching DJ Casnagos. Shout out ko lang sa family Panagiton. God bless. Si Kanong Tabubot Selga watching from Hilis, Inayawan, Cebuanohan Jess Selga. Si Marvy Sepriano Aquino, mayang hapon DJ Casnargos, mayang hapon Choy Roming watching live from Silay City. Si Jessery Garucha Hivero, mayang hapon ka DJ Casnargos watching from Himamaylan City. God bless everyone. Please shout out sa akon nga upod di sa balay. Sa kung sino man upod di Jessery, shout out na lang da sa inyo. Si John Randolph Rubin, good afternoon and more power DJ Casnargos watching from Kuwait. I hope you're safe, sir. Si Marvin Samanyon, good evening Sir Roming. Pa-shout out sa Samanyon family watching from Hokkaido, Japan. Kag si Sir Romel Mahilong Galyo mayang hapon DJ Cas watching with Tony Hernan. Si Vanessa Mijares, hi Tita Ann, Mati. Si Mati, si Tito Roming nini, si Tita Ann. Kag amo na kagamoyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtob sa buwas nga adlaw ako si Romeo Subaldo mayong hapon.